karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sang aksyon na balita evening edition. Karon nga adlaw Biyernes Hunyo 10 tuig 2022. Ako ang inyong tagbalita Action Dale Salazar. Para sa mga headlines una kita sa mga balita lokal. Masobra 6,000 ka mga job vacancies igatanyag sa 2022 Kalayaan Job Fair. Mag-asawa nga ginapatihan mga rebelde nagsungka sa otoridad. Sa balita national, election officer patay matapos ginambush sa Zamboanga del Norte. 18 ka mga BI personnel nga imbolbado sa Pastilla Scheme ginkakas na sa serbisyo. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, malaki pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho. Action Radio Philippines Standard Time na size Jess. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Masobra 6,000 ka mga job vacancies ang igatanyag sa patigayunan nga 2022 Kalayaan Job Fair sa Department of Labor and Employment o Condole kadungan sang selebrasyon sang Independence Day sa Hunyo 12. Ginpahayag ni Mary Agnes Capigo ng Field Office Head sang Dole Bacolod nga sa nasambit nga job fair mayroon sang 4,993 ka mga local vacancies kag may 1,189 naman ang overseas vacancies. Ginpahayag sini nga makigbahin ng 46 ka mga lokal nga kompanya kag 7 ka iban pa nga license agencies. Ginpahayag ni Capigon nga kalabanan sa mga trabaho nga ginapangita ang mga customer service representatives, marketing personnel, virtual representatives, housekeeper kag radio reporters.
Ginpahayag sini nga sa piyak nga nagabaton sila sang walk-ins, mas maayo nga magparehistro online nagud hindi na maglinya pa hag mag-fill up sang forma. Ginpahayag ni Kapigon nga sa mga aplikante nga kompletuhon na nga daan ang mga kinahanglanon nga dokumento. Sa nebloan ini ang pinakauna nga face-to-face job fair nga ginpatigayon sang dole matapos ang duha ka tuig nga COVID-19 pandemic. For the local vacancies, of course, the damo ang ginapangita, no, as customer service representatives. Then, loans officer, these are also, the loans officer, yan isang isa man ka BPO. Dapat yan ang tingog ni Mary Agnes Capigon, ang field office head sang Dole, Bacolod. Samtang 85.7 million pesos na ang kabugusan nga balor sang National Housing Authority o NHA Special Emergency Housing Assistance Programa ang napanagtag sa mga pamilya nga nalitan sang bagyong Odette sa Negros Occidental. Subong adlaw Bernes, Hunyo 10 sa ginpatigayon ng pagpanagtag sa may syudad sang Sipalay. Sa din 15.4 milyones pesos ang nahatag sa 3,093 ka mga individual. Ang Sipalay amo ang ikapito sa siyam ka mga lugar nga natagan na sang among ayuda. Ang anong pa kay Banamong Kabangkalan, Cadiz, Victoria sa Pontevedra, Banuas ang Ilog, kag Banuas ang Isabela. Ginpahayag ni 6th District Board Member Jeffrey Tubola nga may una na nga bulig pinansyang nahatag ang lokal nga gobyerno sa Sipalay kag gobyerno probinsyal sa mga naapektuhan sang bagyong Odette. Iya mangging klaro nga ang ginhatag nga ayuda sang NHA ang para lamang sa mga tag-iya sang puluyan nga totally destroyed. Sunod nga pagpanagtag ang patigayonon sa may Banuas sang Kawayan kag Candoni. 21 milyones pesos ang ginpain nga pondo sang NHA para sa Negros Occidental. Sa diin may 18,200 ka mga tawo ang makabaton sang tag 5,000 pesos. Para initanan sa totally damage sa kayang partially damage sa tagaan naman sa siyudad sa Sipalay, ang probinsyaya kag ang national government paagi sa ato National Housing Authority naghatag subong naman sa financial assistance, no? Gagit paagi sa aton probinsya, paagi sa kay Governor Bong Lacson. Nabat yan ang tingog ni 6th District Board Member Jeffrey Tobola. Sa iban nga balita lokal, voluntaryo nga nagsumeter sang ila ko galingon ng apat ka mga trabahante sang Higher Ground Farm agud pamatud-an nga wala sila sang kailabtanan sa pagtiro kay Rene Mateo nga tumandok sa may syudad sang La Carlota. Ken madumduman Hunyo 5 sang hapon sang gintiro sang wala makilala nga persona ang biktima nga si Mateo sa sulod sang Higher Ground Farm sa may purok 12A Las Altas, Barangay Alangilan, syudad sa Bacolod. Una diri nagapating live-in partners ang biktima nga posible may kailabtanan ng kaupdanan ni Mateo sa pagtiro sa iya. Ginpahayag ni Police Captain John Christopher Masangkay ang hepe sang Police Station No. 5. Ginahulat niyang resulta sang paraffin test sa apat ka mga kaupdanan sang biktima. Ginpahayag sang hepe nga wala pa nila may baluan ang motibo sa pagtiro sa biktima nga nagresulta sa iya kamatayon. According sa living partner niya, may misunderstanding ko na ang victim sa iya mga co-workers. So, but ang apat na co-workers na kinahambal is nag-cooperate man sa atong kapulisan. Actually, tapos na din sila atong sa gina mga informasyon kag nakapaparating test na rin sila ligad adlaw, no? Ginaulat lang namo ng result sa parating test. Nabat yan ang hepe sa Police Station No. 5, si Police Captain John Christopher Masangkay. Sa dugang pangabalita lokal, voluntaryo nga nagsungkang mag-asawa nga miyembro sang Communist Terrorist Group sa mga otoridad sang Himamaylan Police Station kaupod ang 2nd Negros Occidental Mobile Force Company, Provincial Intelligence Unit sang NOCPO, Philippine Army kagang lokal nga panguluhan sa syudad sa pagpanguna ni Himamaylan Mayor Raymond Tongson kahapon nga adlaw Hunyo 9. Ginaligaras ang duwa nga gikan sila sa parehas nga unit sang New People's Army o NPA nga naga-operate sa may syudad sang Himamaylan kag Imbolbado man sa engkwentro nga nagluntad batok sa gobyerno sadtong 2019 kag 2022 sa nasambit nga syudad. Dugang pa, ginpili sang duwa nga magbalik sa sabak sang gobyerno bangod man sa napdagon nga information drive sang otoridad kag lokal nga panguluhan angon sa mga programa sang gobyerno nga ginatanyag sa mga kaangay nilang nga rebelde. Samtang gindayaw naman ni Police Colonel Leo Pamitan ng Acting Provincial Director sang NOCPO ang duha bangod ginhimo ang insakto nga desisyon kag kabigon nga mga peace advocates. Gininganyo man sini sa ilang ang iban pang mga kaupdanan nga hindi pangulihi nga magbalik sa sabak sang gobyerno bangod madamo sang programa ang gobyerno sang Pilipinas para sa ila.
Sa katapusan nga balita lokal, pag-inaugurahan sang lokal nga gobyerno sang siyudad sang Sagay ang 156 milyones pesos nga Sagay City Public Bus Terminal kadungan sa ika-26 nga charter anniversary celebration kag pagpanumpa sa mga nailher nga opisyal sa siyudad. Bus ngedlaw Sabado, Hunyo 11. Ang bago nga bus terminal sa may barangay Poblacion 2 sa may tubangan sa Sagay National High School ang duha ka panalgan nga architectural glass building kag makakomodara sang 18 ka mga bus sa parking space. Ang terminal nga ginsugdan sa pagpatukod nagligad nga Enero ang nagabalor sang 156 milyones pesos. Ang ponong naghalin sa Development Fund sang syudad balor 26.6 million pesos. Kagang 131 milyones pesos naman ang gikan sa may city government's term loan sa Land Bank of the Philippines. Ini ang isa sa mga nabilin nga landmark projects nga pag-inaugurahan sa termino ni Mayor Alfredo Marañon III antes nga magbalik sa serbisyo bilang Negros Occidental 2nd District Representative. Pati gayon ng blessing kag inaugurasyon matapos ang Charter Anniversary Program kag pagpanumpa man sa mga opisyal sa may Taliambong Activities Center sa may Sagay City Public Plaza. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time na size 17. Kalabanan subong sa mga tawo ang mayara nasang fatty liver. Pero ni mag Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga traffic para ng traffic or ng transit dito sa sulod. Ang continuous range ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga
pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sa manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 24 kagkaron sa detalye na sang mga balita nasyonal. Patay ang election officer kag isang critical matapos ginambush sa may banwa sang Pinyan, Zamboanga del Norte kagabi Wabes nga adlaw Hunyo 9. Gain ka lang napatay kay Maricel Adriatico Peralta, 45 anyos, sa election officer sa banwa sang Mutya. Pilaso naman si Marites Inding, 52 anyos, nagaserbe bilang assistant election officer sa mga banwa. Gain pa ni Police Captain Pocholo Rolando Guerrero, ang chief of police sang banwa. Nagamaneho sang salakyan si Peralta kaupod si Inding sang gintiro sang armado nga riding in tandem suspect sa may Lapu-Lapu Bridge atak na alas 8:42 sang gabi. Sa ginpagawa nga statement sa COMELEC, ginakondenar sa ahensyang pagpatay sa election officer. Ginpahayag ni COMELEC Director James Jimenez, ang chief sa COMELEC Education and Information Department, nagapakig-angot na sila sa Philippine National Police kag nagpasiguro sa pamilya sang biktima nga hindi mag-untat ang COMELEC tub-tub nga mahatag ang hustisya.
Sa iban nga balita nasyonal, ginpahalin sa pwesto ang 18 ka mga officer kag empleyado sa Bureau of Immigration o BI nga ginaangot sa Pastilla Scheme nga nagatugot sa mga Chinese citizen nga illegal nga makasulod sa pungsod Pilipinas. Suno kay Justice Assistant Secretary Neil Bainto, nakitaan sa Department of Justice nga ang mga BI personnel ang liable sa grave misconduct, gross neglect of duty kag conduct prejudicial to the best interest of the service. Ginpahayag sa opisyal nga nakakasna sa serbisyo ang 18 ka mga respondent kag ginpatuman man ang nagakaigo nga penalidad lakip ng perpetual disqualification nga makapungko sa public office. Sa idalom sang Pastilla Scheme, ginatugutan ng mga Chinese national nga magsulod sa Pilipinas paagi sa pagbayad sang 10,000 pesos. Nagwang tinaga nga pastillas bangod sa ginahatag nga suhol nga kwarta nga ginabutang sa paper rolls nga daw kaangay sang dessert nga pastillas. Tinalikdan nga Martes, nag-file na ang Office of the Ombudsman sang graft charges batok sa 42 ka mga BI personnel nga ginaligara imbolbado man sa Pastilla Scheme. Sa dugang pangabalita national, magakonsulta si incoming Senate President Juan Miguel Zubiri sa supermajority block sa ginaduson ni Senator-elect Alan Peter Cayetano nga pamunuan ng Blue Ribbon Committee. Kahapon Webes, ginpahag ni Cayetano nga luyag sini nga magupod sa minority block kung hindi niya makuha ang chairmanship sa komitiba nga responsable sa pag-investigar o kung pag-investigar sa mga sala sa ahensya sa gobyerno kag iban pa nga may angot sa public interest. Ginpahayag ni Zubiri nga magakonsulta ini sa mayoriya sa pangabay sang iya nga abyan. Ginpahayag sini nga ginbato na ni Senator Francis Tolentino ang chairmanship sang Blue Ribbon Committee. Sa karon wala pa sang reaksyon sa Tolentino sa pangabay ni Cayetano. Kung madumduman, una na ginpahayag ni Zubiri nga plano sini nga magpakigkita sa mga membro sang supermajority block antes nga magtakop ang karon nga bulan sang Hunyo para talakayon kag ma-finalize ang mga committee chairmanship. Lasay sa 27 Action Radio Philippine Standard Time. Sa katapusan nga balita nasyonal, ginabasura ni incoming National Security Advisor Clarita Carlos ang posibilidad nga peace talks sa Communist Party of the Philippines o CPP sa masunod nga Marcos administration. Pero suno kay Carlos, ilakip man ang mga komunista sa pagpatuman sang pagbago bagod hindi man pwede nga mareklamo lang sila nga mareklamo sa dalanon. Ginpahag ni Carlos nga wala na ini nakahibalo kung ano pa nga peace negotiations ang kinahanglan nga ipatuman. Ginpakamalawat man ni Carlos ang mga lideres sang Communist Rebel Group bangod yara na sila sa iban nga lugar kag wala sang ihibalo sa sitwasyon sang pungsod Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time na 6:28. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Biyernes Hunyo 10 tuig 2022. Sa liwat akong inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.